Ligad sa tak ng alas 6, Aksyon Radio Philippines Standard Time. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa komentaryo, Firing Line. Sa mga issue, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Upod kay Aksyon, Marlon Heravea. Aksyon! Firing Line! 59 minutos nakaligad sa tak ng alas 9, Aksyon kon las 6, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong gabi naman, Bacolod kag Pilipinas, Aksyon Firing Line. Yari kita sa Martes nga pagpangalagad ang inyo ka-aksyon Marlon Heravea. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Unahon tara hibalo ang alakat sang panahon. Pagi sa PDMPD with Aksyon Gun Republika. Aksyon Gun mayong gabi, please kabin. Mayong gabi, Aksyon Mar, sa aton mga listeners, mayong gabi. Kari ihatag naton lakat sa aton tiyempo sining gabi, Martes kita karon, Pebrero 7, 2023. Influensya sa kapungkusuran ang hangin amihan o northeast monsoon nag-aapekto dito siya sa pinakapunta o extreme northern Luzon, sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, diri sa Kabikulan, Aurora, Quezon. Idulot yan yung magalumon nga kalangitan nga may pagulan. Ang easterlies o kung mapaang hangin sa baybayon sa Pasipiko nagakomplementar, nag-apekto saya sa iban nga bahin sa aton kapungsuran. Partikular sa iban nga bahin sa aton tungsod, naupod kita dire, Western Visayas, Negros Occidental. Nagpabilin nga may pagulugal o mga aton kahawaan hasta sa magalumon ang aton kalangitan. May naligwin ini nga mapakulan o kon pagpanaguob nga tuga ini sang localized thunderstorms. Sa aton direksyon sa hangin kag aton coastal shorelines, ang iban nga bahin sa aton kapungsuran nalakip kita diri sa western seaboard sa Kabisayan, na paidalom kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa direksyon namin na sidlangan, kag ang kondisyon sa aton kadagatan nagapabilin nga hara sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludap sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini nga aton wave height 0.6 sa 2.5 metros, no? Normal ang aton nga astronomical tide. Kag alas 4:33 sini nga hapon naguna ang hunas 0.1 metro ang kanabawan ng tao, magabalo sa alas 8:27 buwas na saga 1.1 metro ang kadalumon. Kag alas 5:54 naguna man si pagtunod ni Haring Adlaw, magapakita ini sa alas 6:10 buwas sa aga. Kag nagahamboy kita 24 sa 31 degrees Celsius, no? 65.2 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Komunika bugusan sa aton lakad tiyempo sining gabi. May tiyempo nato na. Yes, Aksyon Gun, salamat kid. Mayong gabi. Okay, welcome. May gabi. Aksyon, Marlon Heravea. Sa Aksyon, Firing Line. Aksyon Firing Line! Provincial Disaster Management Program Revision with Aksyon Gani Republika. Mayad-mayad ang tiyempo naton. Sabong Martes, una ini nga Martes sa bulan sang Pebrero, tuig 2023. Aksyon Firing Line! Firing Line! Aksyon na Firing Line, Tuesday edition, magpangalagi kita tubtob sa tak na ang alas 9.
mga balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwasang Pilipinas. Aton pagkatutukan dugay-dugay. Action Firing Line. Sa oras ng alas 3, kun 3 minutos na kaligan sa tak ng alas 7, ginagda na ato sa mga ka-aksyon nga nakamonitor na sa ato sa live stream sa YouTube Live sa Action Radio Bacolod. Pwede ka mo makapadala dira sa inyo sinitang sa kamanga opinion, komento kag reaction. Basta hindi lamang tantugid ka lawig parang at least matagaan naton sang igtalupangod kag maubos naton akomodar taran. Firing Line. Sa mga late tuners naton, sa mga bago lamang nakabukas ang inasalita sa tagsa ka mga radyo, DYEZ Action Radio ang inyong sinigin na pamatian. Paagi sa saning nga panatuntunan Action Firing Line. Action Firing Line. Nabala ang balita nga dapat nato sa nga pagasentrohan update sa sining tuman kabaskog nga linog nga nagatayog sa Turkey kag Syria. Firing Line. Ang ginakabalakan naton nga pagdamo kon pagsaka sa death toll. Ang ginatuwag nga death toll ang kanabuon sa mga nagkalamatay nga tawo. Ang mga nagkalamatay ari na ho sa 7.8 kag 7.7. Duha ka linog mo ang nagatayog kabay sa Turkey kag Syria. Ang kanabuon sa mga tawo nga nagkalamatay ara na sa 4,825, 4,825 na. 3,361 ang sa Turkey, kag may 1,444 naman sa Syria. Action Firing Line. Firing Line. Ti konsumahon naton, matupa na siya makakson sa 4,825. Amaning datos nga nakuha naton halin sa Disaster and Emergency Management Authority. Kung ang oras ang ato sa nga hambalan, kamanti laka malang kita magkabati sa mga balita halin sa Turkey kag sa Syria. Ang Syria mga kakson daw na anad kita mamati yang basta gyera Syria ay isa na sang mga nagapanguna nga nasyon. Kung oras ang ato sa nga hambalan, ang Pilipinas abanse sang 5 ka oras sa Turkey. Kung alas 7 sa mga gabi diri sa aton sa Pilipinas, alas 2 pa lang sang hapon dito sa Turkey. Action Firing Line. Firing Line. Kag alauna naman sang hapon sa Syria. Kay ang Syria mga 6 ka oras abanse sa pungsod sang Pilipinas ti hapon to subong sa Turkey kag hapon man dito sa Syria. Action Firing Line. Ang 4,825 nga kanabuon sa mga nagkalamatay, ang siling sang World Health Organization o WHO, posible nga magdamo pa ni sang 4 kapilo porting pagbalubanta sa WHO ho. Sa bagay, ti kadamo pangadaan sa mga natrap, kadamo pa sa mga nagkalapilasan, kag kadamo pa sa mga missing. Action Firing Line. Posible hambal sang WHO nga ang 4,825 nga kanamuon sa mga nagkalamatay, madamo pa ni kag maapat ka pilo pa. Ti laban-laban nga basi kung may 4 times, kung may times 4 good man ang kanamuon pa, ba kung mag-apat ka pilo butang to, 4,825 ang isip subong sang nagkalamatay. I-multiply nato na sa 4 times 4. Abi nyo kung pilang tupans na, 19,300. Action Firing Line. Lapit sa 20,000. Kakululbaan man o, kamay pang hindi lang ni matabo niya. Kagkabay pa nga wala lang sang Filipino. Nga ang pamilya ari diri sa Negros kag Bacolod nga nadalahig man dito sa Syria kag Turkey. Action Firing Line. Firing Line. Kabalo kamo kung ano bala ang pilas ni kamang interesante nga istorya sa pungsod ni nga Turkey kag Syria. May mga pinasahi galing istorya ni sa Turkey kag sa Syria, mga kaksunahon ta Turkey abi. Ang Turkey nagliligad mga kakson ginpasugtan na rin sila sa United Nations, sa UN. Dugay na rin yung plano nila ni nga ilisan ang ngalan nilang Turkey.
Tikon sa aton, di anong Turkey, haw? Di bila sapat na sa? Oh. Sang wala pa magluntad ang linog mga kaaksyon, naglaligad pa nga mga tinuig. May plano na ni sa lagaling ilisan ng alam nila nga Turkey. Si Turkish Foreign Minister Mevlut Cavusoglu. Una na ni sa nagsiling nga ilisan na nila ang ngalan sa nga ila sa pungsod. Halin sa Turkey, kuning Turkey ang spelling sa Turkey. No, Turkey. Luyag nila nga ilisan sa Turkey. Action firing line. No, Turkey. Ti mag-pronounce kita kung kita diri sa Pilipinas, Turkey. No, Turkey. From Turkey pakadto sa Turkey. Action firing line. Firing line. Nga ginduso nila nga ilisan nilang ilang sining nga ngalan. Anong rason di? Ang rason para nga ang ngalan nga Turkey hindi na mapanggid sa sapat Marang Turkey sa kasahi sang sapat. Oh, sila na sang manok, pato, bibi, gansa. Ang Turkey ano ganisaton di bila pabo. Action firing line. Ang pabo isa sa mga marimis litsunon. Kunwari kita dari sa pungsod sang Pilipinas. Tigintinguan gid sa pila ka mga pusal sang Turkey. Nga ilisan na ila sa ningalan, ti may pahanugot na nagili sa United Nations. Pwede na nila mailisan ng Turkey na ang tawag sa ila halin sa Turkey. At last, gipasugtan na giman sila sa UN nga ilisan. Pero subong Turkey gihapon ang tawag sa ila kay nga dire na guro na anad ang mga tao blas kalibutan nga tawgon sila nga Turkey. Plus subong inigo sila sa hindi basta-basta nga kabasugon sa linog. Ang mabasahan kababatian naton sa mga balita, hindi man niya Turkey kundi Turkey man sa Yapon. Action firing line. Sang 1980 pa lamang gali, ginplanuhan ng ilisan ang ngalan nga Turkey sa idalom sang pagdumalasad to ni Prime Minister Turgut Özal. Subong ang ngalan nga Turkey, halos hindi ni madumduman mo, kag Turkey na gyapon ang i-mention. Kaya tutok subong sa mga tao dito sa ila kung paano mapabangon ang ilang sining nasyon sa mala hagunos sang buhawi kag bagyo daw. Sobra pa ning hagunos sang buhawi kag bagyo mo. Ang kahalitan nyo naging bilin sa mabasko galinog sa Turkey pati na sa Syria. Action firing line. Ano naman ang istorya sa Syria? Standby ka mo kay balikan tanya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. This portion is brought to you by A. Okay, sa ato sining live stream. Iyak na alis na yung monitor sa ato sining live stream sa Facebook Live naton na Milay Uligo. Salamat kid, Rinaldo Poderoso, Ana Sinoro, salamat, thank you. Thank you kid, okay. Si Carl Songko watching, o si Carl Songko. Okay. Ato sa ring live stream, Leia Yangeres Kevel, monitor from Talisay City, Idilaos. Good evening, Axel Marlon. Ari lang kami gihapon na Isabel, monitor dari sa may Victoria City. Johnson Pinta Lotayco, good evening from Pontevedra. Thank you, Gid. Milan Oligo, salamat kabayan. Eve Sagrada Sabaterna, monitor lang kami di sa Barangay Yobo, Lacarlota City. Jovi Munares, Ana Sinoro, thank you. Doy Arthur, Jane S. Sir. Salamat, Kid. Okay. Diding Aloha Miento, mayong gabi. Salamat. Standby, mabalik ta. Duga-duga. Huwag sana. Ano nang nauya ako magulang. Eh, siyempre, pigado. Tas, ano kay, ano ko sila.
madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa ano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga conflex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala mo message. siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagidaw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Bis kaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapangulang. Balita, angot sa ring kalitan ginbilin sang linog sa Torquay kag Syria. Tiyan mo nang gin-mention ko nga may ara sang pila ka mga signifikante nga istorya gali sa Torquay kag sa Syria makakson. Sa Torquay na tapos-tapos na. Ano naman yung istorya sa Syria? Action Firing Line. Ang istorya sa Syria. Wala sa iban kundi ang gyera. Action Firing Line. Firing Line. Daw kalain man pamatian gyera, no? Ang gyera sa Syria. Nagsugod pa ni kaliyasang tubig 2011 pati. Sobra na isa ka dekada ni. Sa dekada pulok tuig mo. 2023 na kitasbong, ika-11 or ika-12 na katuig. Ang kalawigon sang gyera sa Syria makakson tumigsak Marso 15 na nagumpisagid ang linog panay sa Syria to 2011. Ang update sa linog sa Syria nga ang International Rescue Mission nagabot na sa Turkey kag Syria ang una nga nagtayog makakulugmato kay kalabanan nga mga tawo tulog kagahon kamay to. 7.8 magnitude pagkatapos ang 12 ka oras. Sinunda naman nagtayog naman ng 7.7 magnitude ang sentro sang 7.7 ara sa northeast sa aminhan na silangan sang Kahramanmaras, Turkey. Action Firing Line. Ang mayad-mayad lang pamatian amo ang mga narescue. Sunod sa official sang Turkey's Disaster Management Authority. May sobra 7,800 karakuloko subong lapit na ni 8,000, no? Kaya sige-sige ito ang source kag rescue operation mo. Hapon to sa mga oras sa Turkey kag sa Syria. Tikarkuloko ining ginmenson ko nga datos ang figures nga 7,800 nga na-rescue makakson nga mga tawo, laban-laban nga gadugang man. Kung may gadugang ka na sa nagkalabatay, may nagadugang man
nga nagakaluwas. Action firing line. Halit na rin magkakson sa pulo gid ka mga probinsya dito sa Torquay ni ining 7,800 ang Syrian opposition nagsiring nga ginatos ka mga pamilya ang natrap sa gyapon dito sa Syria ni ara sa gyapon natabunan sang mga nagkalawasak nga mga buildings nagkalawasak nagkalausmod nga mga buildings kabay pa nga hindi ni masulit hindi masulit kag magpareho sa natabo man nga linog dito sa Torquay sang 1999 kanga amo man ning kabaskogon sa linog nga nagluntad galis Torquay sang 1999 sa heavily populated Eastern Marmara Eastern Marmara si region malapit ini siya sa Istanbul. Action firing line. Nga ang mga nagkalabatay ito mga kakson sobra 17,000 ka mga tao to. Tekon magin matuod niyo ang ginpalayag kag ginpakot-pakot sa World Health Organization. O kung WHO nga ang kanabuon sa mga nagkalamatay magalabot sa 20,000, di ba lang puwasan niya ni ining death toll sa natabo nga linog man sang 1999 sa Turkey. Firing line. Ari, ano ang mabulig sang Pilipinas? Si Presidente Bongbong Marcos Jr. subong lamang at Tuesday magkakso nagsiling nga may 85-man team nga ipadala sa Turkey agod magbulig sa mga nabiktima sang linog. Action firing line. Hambal ni Marcos, nakasugilano na siya sa taga-Department of National Defense kag sa Metro Manila Development Authority agod nga planuhan ang deployment sang assets. Bisan na mo amo lang yung sitwasyon naton diri sa Pilipinas, bisan pulupigado kag gamay lang kitang nasyon, ang batasan naton nga mga Filipino, inang pagka mabiduligon, ara gyapon, nagapangibabaw ina sa gihapon. No? Bisan magamay lang amot ato sa nga porsa, kag gamay man ang ato sa mapadala nga bulig, basta, ara lang, why kita nagapabaya. Sige lang, bulig lang. Action firing line. Samtang may inog bulig. No? Kay kundi ka magbulig magkakson base kon libakon ka man sa iban nga nasyon. Action firing line. Firing line. Ambot kon sa iban nga nasyon may mga marites man to. Sa ato lang ko yung marites ni. Action firing line. No? Kundi magbulig ang Pilipinas base kon libakon man sa iban nga pungsod bala mas mayon dalan ni nga mayara sang gintanyag man nga bulig mga kakson. Subong na organize na ang grupo nga ginabugusan nila sa mention ko nga 85-man team. No? 85 ka mga personnel, may dala pa sila nga mga goods kag kagamitan. Kaya man tinakalapot man kay Presidente Marcos ang information nga ang mas ginakinahanglan dito dito sa area nga ginluntaran sang linog ang ginakinahanglan dito sa mga survivors amo ang habol, no? Habol gid mga winter clothing. Kaya mga tabo to kubay sa Turkey to kag sa Syria to. Why na to sila sa mapulian nga balay? Mapuli pa sa balay nila nga usmod kag dugmok na balay nila. Action firing line. So ara sila sa gwa nagatiner mga kakson. Tikinan nila sang habol. Sa bahin naman sang kargahan nga eroplano, ang hambal ni Marcos, why tanto sang problema di kay ang Turkish Airlines. Nagpasalig na sila nga sila na yung bahala nga magpasakay sa Philippine team kag magkarga sa mga gamit kag patira ang pagkaon. Buwas di sa buwas, Miyerkules ang gabi ni nakaschedule ang pagbiyahe sang Philippine team pagkanto na dito sa may Turkey. Action firing line. Ano pagid, kainagin palayag sang Philippine Embassy sa Turkey nga may at least 248 ka mga Filipino ang apektado. Muning pinakabasubo, gid digin manikuman kay damo man tukbay nga mga Filipino sa Turkey kag Syria. Ti may ara sang 248 ka mga Filipino apektado man sang saning linog mga kakson, pero mayo lang nga balita di. Kay subong wala pa kita sa report kadabaton nga may Filipino nga dalakip sa casualty or casualties so far
sa mga Filipino nyato didto. Teka may pangaway lang kag wala lang gid sang malakip kag madalahig mga kakson. Ang kakulba ti normal na. No? Manopiktuhan gi magatuod kung dito ka sa lugar, kung ara kami sa Turkey, ara ka sa Syria, kulbaan gid kay makin mo 7.8 magnitude nga linog ang uyog si imo. Nga ako na mga tao patong basihan tayo na sa nga palayag. Daw parehos lang ko nung ginagasakay kasduyan. Action firing line. Bisan din ka lang siguro magkadto to nga lugar. Kasubo kag pilis ngoon na makita mo sa mga nawong sa mga tao to. Di kita dali sa Pilipinas. Dapat ba lang magpawala lang sa sining trahedya ni? Ang sabat sa makakson kung ako mabangkuton nyo, it's a big no. Hindi gid. Hindi gid pwede nga maghala na lang kita kapawala kay ang Pilipinas isa man sa ginakabig nga earthquake-prone country. Action firing line. Ako gapatigid nga bangod sa natabo nga 7.8 kag 7.7 magnitude galinog. Ang ikaduwa nga pagtayog bla, way nagasalanto ang magnitude. May report nga 7.7 magnitude, may report man nga 7.6, may report man nga 7.7. 7.5, no? Bayan tada kay point na eh. Ang importante dali magkakson niya kung anong sitwasyon sa mga nagkalalitan. No? Gapati ko nga natabo ni nga duha ka mga mabasko galinog sa Turkey kag Syria. Dapat magpagwa man sang abiso ang iban nga nasyon di lamang diri sa Pilipinas, magpagwa sang abiso bilang reminder of the need for preparedness. Action firing line. Parang mapadako naton, mapasangkad ta ang tsansa. O kung nagnatuwag lang nga chances of survival sa ation sang linog. Nagakadapat nga ang aton nga mga otoridad, ang mga private companies, kaiban pa grupo nga may kasarang bla, dapat nga magpatigayon sang earthquake drills. Hindi lang nga annually, kung isa ka best kada tuig, kung pwede palang kada quarter, himuunta, ilabi na dali sa pungsod sa Pilipinas. Action firing line. Lagi na siling kung nga ang pagkamalipaton, unay sa aton tanan. Kakalipat kita kanunong dapat nga himuon, bisan pa nga nagkapagigbahin kita sa madamo ng mga earthquake drills, mga kakson. Action firing line. Kung sa mga Tagalog pa, iba na ang preparado. Boy Scout ka, Girl Scout bala, laging handa. Action firing line. Firing line. But the question is, muni, can earthquake drills actually help save lives and lessen casualties, especially sa earthquake-prone countries parehas ang Pilipinas? Action firing line. Wala naman siguro sa iban pa nga pamaagi o kung tikang nga pwede himuon. Magluwas na ng earthquake drills, mga kaakson, kamanting linog. Preparasyon lang gid ang pwede ta nga himuon di. Magluwas. Kung may araw pa gid eksperto nga magpresentar sang iya sa nga ideya kung paano preparahan ang linog. Action firing line. Hindi man pwede nga mapungga ng linog. Hindi man pwede nga ipastop ta ng linog ni. No? Si pastor lang to yan nakapastop. Action firing line. Preparation na. Pero ang dapat gid naton mabalaan diri kon how effective ang earthquake drills. Ano ka epektibo in saving the lives of people. Dugangan tadi nga talakayan blado ko dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. This portion is brought to you by ACS. Okay, salamat kita. Nalisa na ito sa iyong monitor sa live stream natin sa mga commercial kita. Si Toto Andy, Bailon, musta ka tanoy? Okay ka lang da? Sige, din si Toto Andy man, Singapore guray, no?
Sige, tutuan di Galis Bailon. Sa ato sa nga live stream, nagpadala dugang ang mensahe, diding aulhamiento. Salamat kid Ana Sinoro, Mare Manjo B. Arniho. Mayong gabi Akson na Marlon, si Paul Spot III, watching. Si Selbik Bik, good evening Akson Marlon. Watching from Yellow Bell, Binabuhan, greet ko kay Sandra Bermelio, Nalin Fiteza, Concepcion Nuenay. Rhea May Ladio, mayong kay Akson Mar, greet ko lang sila Ma'am Vanessa Mayo, Sir Alex Montaza, monitor lang ko on air. Salamat gid Rhea May Ladio. Si Selbik Bik Akson Mar, greet ko man ang Federation sang Far Bob C. Incorporated. Ara na si Vanessa Mayo. Hep hep, happy Tuesday, Axel Marlon. Shout out to my sisi, Mrs. Alvarez, Nets Mercado Herrera, si Linda M. Bustamante, thanks, Rhea May Ladio, Security, salamat gid. Christian Rindon, mayang kay Axel Mar, pero may kami kapamati si mo, labi na gid akon Lolo Rodrigo Balasabas. Okay, kay Lolo Rodrigo Balasabas, tutok lang gid, no? Sa ato sa nga palatuntunan. Salamat gid Christian Rindon, no? Salamat gid Cecil Ramasirone Roma Ronario, Triple R ba, no? Rone Roma Ronario. Okay. Cecil Bekbek mayong gabi gali kay Dalisay Gabiz ga pamati gid subong Action Mar sang Yellow Bell. Ambal ni Vanessa. O sige. Felizi Benzola. Okay. Hasta kadlaw basa hunta, no? Thank you. Balik ta dugay. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties.
Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Maayong adlaw sa inyo tanan nga mga tagpalamati sa radyo. Ako si Chona Gusiauco, chairman sang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas o kun KBP Bacolod Negros Occidental Chapter. Ako nagapahibalo sa inyo tanan nga ang World Radio Day, tuigan nga ginasaulog sa kada Pebrero 13, agod kilalahon ang kusog sang radyo bilang paagi sang komunikasyon. Ini nga kahiwatan gindeklarar paagi sa United Nations General Assembly sang tuig 2011 kag sugod sadto pangkalibutano na nga ginasaulog. Karon nga tuig 2023, ang tema sang World Radio Day amo ang Radio and Peace o kon radyo kag paghidait. Ang radyo ginkilala sa iya dako nga bahin sa sosyedad kag kaangtanan sa mga tawo from all walks of life kag ang padayon nga pagsaulog sini sa kakinahanglanon sa ika-21 nga siglo. Kagani sa ngalan sa mga member stations sang KBP Bacolod Negros Occidental Chapter kag sang tanan nga mga manugwaragwag sa radyo, kami inyo updan sa pagselebrar sang World Radio Day kag kabay nga inyo padayunon nga talupangdon kag pamatian ang radyo. Madamo nga salamat. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na? Wala medyo malalang tutunlan ko. Mga balita lokal. Mga suspisado sa pagpatay sa utod sang alkalde sa Banwa sang Valencia, Negros Oriental. Kapid ining probinsya sang Negros Occidental, lapit-lapit lang sa aton ni. Kamanti isa lang kita ka mapa mo. Dito na tabo sa may Valencia, Negros Oriental ang report na dakpan sa hot pursuit operation sang mga kapulisan. Action firing line. Isa ini sa ginakabig talalopang don nga krimen nga pagpatay makakson nga ang biktima diri, Teves ang apelyido. Huben pa, 42 anyos ang paginaron, taga Barangay South, Poblacion, Valencia, Negros Oriental. Grabe, ini makabigin nga brutal kay ang bangkay sang biktima. Ginbilin iya sa basurahan, nasa pond na kahapon sang aga, kag ginakabig ini siguro nga biktima sang pag-salvage kay nga ang bangkay gin putos panestila. Action firing line. May plastic bag pa sa unhan nga nakitaan. Nagpatayog ni nga balita sa Bugos nga Negros Oriental. Kaya ang ginpatay diri nga biktima ti utod ini sang mayor, no? Nga Teves man kag bata sang anay mayor nga Teves man. Action firing line. Ano ba lang mga Teves dara sa Negros Oriental? Balaan naman siguro sa ato sa mga aksyon isa ina sang ginakabig pinaka baskog kay influensado nga political clan adra sa Negros Oriental. Di lang nagdaog nagligad nga eleksyon to. Teves man to ugaling. Kaya nagkapetisyon to si Digambo na desisyonan sang Comelec. Nagkadto siya kadalagan, nagpanaog ang Teves. Action firing line. Pero ang ginalibugan ko din nga amon dalanik brutal man sa pagpatay sa biktima man. Kung gamay man lang ang atrasos ni, di na maglabos puntong amo gining imuon sa yamo. Ang balita makakson angon sa pagpatay. Sining miyembro man sang kilala nga pamilya. Siyempre, hindi gid mayo pamatian nga balita. Kaya manti, patay mo, sinobi ang gusto nga
may mabatian tayo perming may kapatay yang tinuga sa lugar taman. Masakit sa manatyagon kon pamatian labi na sa pamilya sang biktima. Pero ang maayo lang pamatian dari amoni sa balita nga ang mga suspetsado nagkaladakpan. Action firing line. Amoning sahi sang balita nga tani gusto man naton mabatian dari sa Bacolod mo. Dibla? Bisan pa siling nga sa Bacolod, pero may kudo katabo ang krimen, di malikawan, bagod ang Bacolod highly urbanized city, pero kung tani, kung gakadakpan ang suspetsado, no, sa isa ka nagaluntad nga krimen, di man tani matamaan ka palibog pinsar sa Bacolod noon eh. Action firing line. O galing sa Bacolod na wayway gina, no? Wala gid sang natabo nga may suspetsado man lang sa krimen nga pagpatay magkakso ng permi naton batian is patay, kag patay, no? Pero kung pagdakop sa nagimo sang krimen, naway gid niya pabuton Bacolod no. Action firing line. Ari ang balita sa Negros Oriental, sa Valencia mga kakson. Ang mga suspetsado nagkaladakpan. Hindi lang isa kundi tatlo gadya. Ka mga tinuga, tatlo kaginakabig suspitsado mga kakson kag nadakpan ini sila sa ginatuwag nga hot pursuit operation. Hot pursuit operation pa ya. Amo niya, no? Ako ya maboy ko kalo, mabalakpak gid ko sa mga kapulisan nga nag-operate. Wagid nila nagtuntatan mo, no? Nadakpan sa hot pursuit operation pa nga ginatuwag. Action firing line. When you say hot pursuit, no? It is usually last for 1 to 4 hours after the crime was committed. Action firing line. Kampiyon nga operation, no? Ta isa pa din sa nagkuha atensyon makakson. Bangod sa tatlo ka mga nagkalarakpan di, isa dari dumulong, Danish National, kabalo man kita dara sa Negros Oriental, no? Sa mga nakalagaw sa Negros Oriental, di bla, kadamo kita sa mga masiplatan dara nga naga-star na nagatener or nagabisita, nga mga dumulong, ang kalabanan da nagatukod sang negosyo, mga retirado ina. Ang iban retired US Navy, retired US soldiers, no? Nagatukod dara sang ila sa ring nga negosyo. Tindi na tamatingala nga ang Negros Oriental isa sang lugar nga sa Pilipinas nga ginahiligan tiniran sang mga retirado nga mga kakso naton halin sa ibang nga nasyon. Action firing line. Tin isa dari sa tatlo ka mga nagkaladakpan nga suspetsado magkakso sa ring hindi basta-basta nga sa isang krimen dumuluong Danish National. Ang isa dari ang ngalan niya, kung masyan talang ngalan first name babaye no? Ang isa dari lalaki. So tatlo ini sila magkakso. Standby ka mo. Isa doon ni kay dari sante nga balita. Ipaplastar ko nga dugay. Kaya Akson Jan Diaz ang kolokompleto nga detalye sila kung paano ginplano sang tatlo ang krimen. Man may ara pa yung natabo nga ano tong armas or pusil kinlubong stuta, no? May ara papel ang sa tagsanis tatlo ni mo. Ang isa papel ya amon ang isa papel ya amon So ginplano gid ang pagpatay sa biktima. Action firing line. Kag anong plastada, tubtob sila ang nagkaladakpan. No? Dugay-dugay ha. Tutukan ta ini nga balita. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Okay, knali sa nga to sa nga monitor sa live stream. Ato sa nga Facebook live. Okay. Facebook live naton si Akson Jan. O dugay ma-report sa Akson Jan, no? Attorney Suarez, Attorney JB Suarez. Kamusta ka na, sir? Okay ka lang?
Sige, Atty. JV Suarez, ang amigo ko sa una nga, no? Ang sang una nag-survey bilang provincial Comelec supervisor, no? Atty. Suarez. Ma'am Vanessa Mayo, thank you. Inday Jonski Agriam, gabanitor man, ato sa nga batchmate. Standby lang ka, mabalik ta dugay-dugay, makuha tanay puwersa, no? Para makaarang ka kita sa balita dugay-dugay. Hoy, Pang, to kalala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton One is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiona aton binang-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob,
Apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita. 52 minutos na kaligad sa takdang alas 7. Aksyon Radio Philippine Standard Time, no? Sa mga balita naman sa Kapitolyo, mga nagabaling aso ang balita mo. Halin sa Kapitolyo mga kakson, may ginaligar, gindispel ko nga pundo, may taga-Kapitolyo nga dismayado, bangon sa pag-atras sang daway naggana, nga basiwa, nga mag-entera sa proyekto, nga bulk water sang probinsya. Action Firing Line. Kag may division headman nga tinuig ng papangalagad, nagpa-silo sa balik sa iya sinigdin halinan sadto. Taran nga balita sa Kapitolyo,
bulyadahon taman dugay-dugay. Ako malabutan sa atos sa nga panahon. Una, amaning duha ka mga balita nga nagpa-dismaya sa kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz kag nagpalain sa niya sa nga buot. Subong nga hapon, ang anay acting municipal treasurer sang Isabela Negros Occidental nga si Nenet Escarda gin-isyuhan na sang show cause order. Ang petsa sang show cause order sumunggid Pebrero 7. Show cause order amo ni sa ang ginaisyo sa persona agod hatagan siya sang higayon o konsansa nga makasabat sa ginareklamo sa iya. Action Firing Line. Ang sa kaiskarda ang reklamo angot ni sa ginaligar pagkadula sang 6.4 milyones pesos nga pondo, kwarta kag cheque, koleksyon sa municipal treasurer nga talatapan sa banwa sang Isabela. Normal ini nga proseso sa isa ka empleyado sang gobyerno nga ginareklamo hindi man pwede nga ora mismo paparaugan na sa sang penalidad kundi pagi nga na sa ginatuwag nga due process. Ang pamangkot dari ka ginahulat naton di kung may iban paihan nga persona nga kahimbon sa pagkadula sa ring kantidad nga ni. Action Firing Line. Hindi ialinibo kundi minilyon iyak pesos ang involved dari nga kantidad. Si Escarda gin relief na ni sa municipal treasurer ng talatapan sa banwa sang Isabela kag ginbalik niya siya sa ginalinan niya dara sa may provincial treasurer ng talatapan nga ang opisina dara sa may basement sang Capitol building man si Escarda empleyada ini siya sa idalom gyapon niya sa provincial government ugali ka dito na sa gindestino ginasign sa banwa sang Isabela kagin ayo gini siya sang alkalde sang banwa nga kung pwede siya ang ipahamtang to bilang acting municipal treasurer sa rason nga wa man sang personal dito sa munisipyo nga qualified sa pag-uyat sa seda nga posisyon. Action Firing Line. Hindi basta-basta nga makatransaksyon si Escarda kung mugin balik siya sa provincial treasurer ng talatapan, di sa basta-basta makatransaksyon may angot sa kwarta, payouts, ginatuwag, remittances. Kundi, hasta lang sa record. May limitation, kumbaga. Ang duwa ka pahina nga show cause order, may tiyempo tabasahon tarugay-dugaya. Plus, ang palayag ni Provincial Administrator Attorney Diaz, angot sri. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Laging constipated? Bakit di mo subukan mag-Santon Plus Gold? May taglay na ang Frakinone. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailon. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata. Man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. Una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo. Action Firing Line. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluan sang Mighty C alkaline nga vitamin C na pamatunan sa mga eksperto nga may natural nga antihistamine properties. Mighty C nagabulig para Firing Line. Impunto alas 8, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Stanmay kamo kami, ara kita sang duhagedo ka mga balita ginakumpirmar naton ni. Matupa ni siya sa pulopreska nga balita kung makumpirmar ta. Action Firing Line. No, pero unahon tare ang detalye sa ning balita dara sa may Valencia, Negros Oriental. Damo sa nagahulat ni kung paano natabo ining paghalid, no, pagbilin, paghaboy, nano nga tinagaman, basta patay ang isa sa miyembro sang pamilya Teves. Kagin bilin ang bangkays ni sa basurahan, pertino, ginputos pang lawas niyo. Action Firing Line. Ang balita, mga kakson, 3 dari kaginakabig suspitsado nanakpan sa ato sa kapulisan. Aksyon dyan, mayong gabi, please come in. Maayong gabi, Aksyon Marmin, gabi sa tutunan ng mga kaakson na kumpirmado ng report nga ang utod sa incumbent municipal mayor sa Banwasang Valencia sa Negros Oriental ang nasakwan nga patay kahapon ginamang sang aga dra mismo sa Purok 3, Barangay Kalayugan sa Banwasang Valencia. Ring biktima, Aksyon Marmin, kinkala kay Don Paulo Zardeca Teves, kasado, residente ni Barangay South Poblacion sa Banwa mismo sang Valencia. Sunod Aksyon Market Police Major Roger Quijano, ang hepe sa Valencia PNP, nga duha ka mga persona ang nakasapos ang bangkay sining ni Teves nga dira sa abis tupad sa sining basurahan. Ang nakakita si diri ang si Crispin Dongkoy nga residente sa Barangay Kalayugan sa kining kagawad nga si Virgilio Mapulad Jr. Pareho sila aksyon legal ang edad kag residente mismo sa muman nga lugar. Sunod ri kay Quijano sa investigasyon diri sa kapulisan, ining bangkay ni Teves na putos inaksyon mar sa plastic kung bagado ba dumami blackson mar nagin na putos gid ang bilog nga lawas salin sa ulo pagadto sa tiil may putos ini sa nga plastic dito ka nakita ini sa mga residente nga nadiskubrihan sa duha ka mga lalaki kay pagbukad nila aksyon mar bangkay kalalaking ilang nakita sang ginusisa sang Sinugor Crime Operative na ibaluan nganing bangkay ang mayara sang pilas sa iya naman nga ulo. Ang iladugin ng tao, tugay ni isang pagpanglutang kung pagtiro, abi aksyon mga una bes, wala pa ito nila kilala. Ano yung una ged, kung ano na yung kalibre sa armas ang gingamit sa mga suspect sa pagtiro patay sining biktima. Eventually, Action Mars ang nag-conduct sa investigation
dito nila kag nakilalaan nga utod gali ini non-incumbent Mayor Edgar Zartiga Teves, no, ini nga biktima mismo. According to sa report sa Valencia PNP kay Suluman kay Quijano, nga ila diri pagbulubanta mga Domingo sang kaagahon sang uli nga nakit-an ining si Teves sa mismo man nga balay. After sina, wala na siya nakit-an pa sa iya mismo nga matatubtob, nga ining nasapuan nga patay dra sa bahin naman sa barangay Kalayugan. And then nagpamangkot, nagkandak diri sa investigation ng kapulisan, ila diri nga ginplayag nga ining si Teves wala man may kaangtanan abi sa Armed Forces of the Philippines sa AFP, PNP man o kon Philippine Army. Kag according diri sa Quijano, hindi man sa action maangot abi no or wala gid saya sang engagement or connection sa rebelde naman nga grupo. Amo to una gid do nagbangko diring kapulisan sa kunong posible motibo sa likod sa ning krimen. So nagkandak na sila sa inquiry sa posible motive sa sini mismo nga insidente kag pagpapurpumangkot sa mga residente dito palibot sa lugar kag sa mga ulihi nga nakaupod sining biktima kag subong man sa mga residente malapit sa ilang lugar. Dito Action Mar kag nagwa ang pangalan sining lalaki nga si John Edward Rimulyo. 29 anyos, ini sa soltero pero may live-in partner din siya. Nadakpan ini siya or ini sa Action Mar ining si Rimulyo residente Kalaan San Jose, Braman sa Negros Oriental. Sangging kasa ining operation ginakatuan sang mga kapulisan sang Valencia PNP upod ang Provincial Intelligence Unit sa Negros Oriental ang ginatiniran nga balay sining ni Rimulyo. Ini sa nadakpan sa Victoria Paliantes apartment nga sakop sa West Balabag sa Banwa Manismo sang Valencia dira sa Negros Oriental. Ang pinakatuyo sini diri is invite ini siya kay nakabalo na nga daan beforehand ang kapulisan base sa ilang mga interview nga may tatlo ka mga persons of interest sila nga ginalantaw nga suspect no or rather nga mo na makasulbar kag matagas sa kasanagan ining kaso nga pagpatay kay Teves. Pagka kapadulong aksyon sa kapulisan sa Pulian sining ni Rimulyo na-recover nila ang isa ka revolver 556mm nga armas lutang. Wala labot sini may isa pa ginaksyon mark kay empty shell. Timag silang kay empty shell, basiyo, no? Basiyo sang bala sang kalibre 556mm plus may isa pa ginaksyon mark ka wala naglupok nga bala sang kalibre 556mm nga na-recover. Ini nga mga armas kag mga bala according to kay Quijano nasulod sa isa ka eco bag nga nagaluag sang green. Ini nga rason kung nga sang na-recover ang armas gin pagkamaayo sang mga kapulisan nga dakpon ining nga si Rimulyo Action Mar. Una dakpon nila kay may kaso nga pagposesyon sang illegal nga armas which is a criminal offense. Eventually, pagabot sa kapulisan dito nga nagkandak na sa interrogation Action Marlon nagpanugid ining suspect nga si Rimulyo nga may labot gin man siya sa pagpatay diring kay Teves. Iya reaction Mar nga ginsugid na ang suspect gid na nagtiro sining biktima nga si Teves amo si Tim Merch. Si Tim Merch isa ka Danish national. No sining ka Danish national halini siya sa Denmark. Ang panawag ni ganito sila action mark gid Danemong no mga day nationals pero commonly we call them Danish national. Wala labot diri kay Merch no nga spelled apelyido MEORCH. Dito ni Action Mar nga ginasugid pagid nga upod sining ni Merch ang iya nga live-in partner nga si Myla Ozoa Cagasan. Ano natabo din Action Mar according kay Rimulyo. Ginpayag diri ni Rimulyo nga ni si Tim Merch ang nagtiro sining di kay Teves. No? Kung sining unsa gid Action Mar ang nagtaya sining armas lutang kay Teves kag saman ang nagpalupok. Matapos ng krimen, according to kay Rimulyo, kaging payagman ni Quijano, galing suspektado nga si Tim Merch ang nagsugo sa iya nga ilubong ang armas nga gingamit sa pagtiro diri sa biktima. No, kag tinluan ang crime scene agud nga wala sa mga ebidensya nga mabilin. Kay ining krimen ginhimo ni Merch sa ila mismo nga balay. No, ang balay deduction Mar ni Merch, no, base diri sa report sang kapulisan sa West Balabag daman sa Banwa sang Valencia. Lapit ng gid sa balay sining ni Rimulyo. Da pagkatapos ng Action Mar ginmanduan man according to sa kay Quijano
gimanduan ni Mertz ining si Rimulyo nga putson ang bangkay ni Tevez kag ihaboy no sa malayo nga lugar. And eventually tidigto nila ginbilin sa area ng Purok 3, Barangay Kalayugan sa Banwa mismo sa Valencia sa Negros Oriental. Pagkatapos si Nexon Mario Gilayon nga nagkasasang hot pursuit operation ang Valencia PNP kag gindakop ni mga suspect sa likod sang krimen Nexon Mar. Aksyon dyan po sa lingon, ang una na nadakpan, amo si Remolyo. Pagkatapos, kanta ni Remolyo ang nagsugo sa iya. Nga mo nang, amo nang dumuluong. Yes, Action Mar. No? Tapos sa nadakpan siya, Balaguro, nadakpan na sa, nag-ako na lang dito sa kapulisan para matinluan niya man ang iya man mismo nga pangalan. Pero Action dyan, ang victim ni, ano man, nakaagi man na sa opisyal dara sa lugar? Nakaagi man ni si Tevez nga victim ni. Pasensya, gito medyo hina. Si ang biktima balakson dyan nga si Tevez ni, nakaagi man ni public official sa lugar da? Accordingly, wala pa. Ang iya lang gid nga utod, ang iyang amay, is former mayor man sang Valencia. Okay, ining foreign national, anong trabaho ni man? Anong negosyante na sa area da? Actually, nakapangasawa na sa Santo Gadra mismo man. Kay events before, sa Dumaguete, is sila gatener. According kay Police Major Quijano, do kilalahay ini sila. Galing lang kay dumiara kuno dinumtanay or away ining Danis National kag si Tevez Action Mar na madugay na. Nga sa karon hindi pa gid matulid sa kapulisan kung anong ginhalinan sa ilang away, kung bala third party or may mas dalom pa gid nga istorya sa likod sini. Kag subong man kung sa diin san o nagsugod ining ilang away nga duwag sa mga tugtog naglabot sa punto nga ginpatay gid sining dumuluong ining biktima nga si Tevez. Dento action dyan gin lubong ni Remolyo atong pusil nga gingamit ya bay sa sugo sa Danis National. Wala i-action man na lubong ang armas ang ito nga na-recover sa iya posisyon. Why sa gali nagpati sa sugo siyang ilubong tani? Wala iya siguro na sunod ang paglubong sang armas. So ginhupot niya lang inigintago iya kay bisan kini action ang basiyo bala. Ang basiyo nga sa armas no. Sa bala na sa armas na-recover man dito sa posisyon kag control. Sila ko possibility ang bago ni Kano wala yung gisunod ining ginmando sa iya ni Mertz may na-recover nga ebidensya sila posisyon kag control automatically na kung tsansa no nga masulbar gid ang kaso kag sila gid ang mapamatud-an nga suspect sa likod sining criminal action Mar. Sang gin-operate ang ining Danis National gin-arestar man pating live-in partner niya? Yes, kay according diri kay Quijano may ara man sa action Mar sang partisipasyon. Kay for example, di action Mar kun ara sa isa ka krimen, kag tapos ara ka within the venue nakakita ka nakasaksi ka, kung na do may ara nga tawag nga conspiracy or may kaso kagit action mga pagatubangon ilabi na wala ka na ginhimo para mapunggan ang isa ka krimen. Reaction man, may ara kita interview kay Police Major Roger Quijano ang hepe sang yes, sir. Go ahead. Ang hepe sang Valencia PNP. Sa ngayon, mayroon na kaming persons of interest, no? O tatawagin na lang natin na suspect. Kasi mayroon ng witness na against sa kanila. At mayroon na kaming may baril na recover na ring baril na ginamit. Apo. Sir, ito pong pangyayari po na ito, sir. Paano po ito na-discover, sir? Na-discover po ito ng isang konsihal dito o barangay officials na sa lugar. Kasi yung nag-ano siya doon sa basurahan, may nakita siyang binalot na nasa iba-iba. Tiningnan niya, yan ay bangkay ang nasa sa binalot. Sir, confirm po ba talaga na kapatid po siya ni Mayor Edgar Zartiga Tevez po? Yes, yung nila, kapatid niya sa kapatid niya. Okay. Kapatid ni John Tevez. Mayor John Tevez.
Oo. Sir, ito pong biktima, may mga tama po ba siya ng bala sa katawan po? Di, wala sa katawan, isang bala lang sa ulo. Oo. At tapos po nakapost na po yung kanyang mga kamay, sir? Ang pagpayag ni Police Major Roger Quijano sa Valencia PNP. Yung tatlo ka mga suspect, nakaroon sila custody and kaina, gintay dalog na ini-action mars na may paraffin test, no? Kaya para mabalaan, kung bala matuod na ini nagkalupok ang mga Danis National o kung sinimulyo action mar or bisan basing babae, bla? Kaya ba dari ni Sir Quijano, siguro doon na rin ilang tanang ebidensya, ang tanang na examination, ilay ipatagayunon para make sure nga antes ma-file ang kaso action mar, tulid gid kag mabakod ang idaman nga ebidensya. Sige. Action mar? Sige, so dyan. Ang action man, ang latest update was, nagkamaroon din sa Quijano, ma-contact with sila no? Kung may mga development, may angot sa siniman nga kaso. Balik na gikan sa Negros Occidental, sa Negros Oriental Police Prevention Office, ang ka-aksyon yung Aksyon John Diaz, una sa balito na sa aksyon sa Nakurod Aksyon Radio. Action Firing Line. Tugyanta sa kapulisan dara sa bansang Valencia, makaksyon tatlo kaginakabig suspesados ring brutal nga pagpatay, tiro, ang naangkon nga pilas sang sining biktima nga Teves o galang kabanti ang manera sa pagpatay daw ni makatawo kay ginputos pang lawas ni sa plastic kag ginbilin pa sa basurahan. Action Firing Line. Ang motibo unagid ti may ara sang dumtaray may away nili may dugay nga away ining Teves na ining biktima kag ining ginalagar nagsugo nga Danis National. Ang report makakson sa atong makakson nga nakabatibla sang siren now sang fire truck dara na sa area sa may area sang barangay Felesa proceed naman ang ato sa nga patrola. Action Firing Line. 15 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippines Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Centrum Silver, para sa extra. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang
ang tuman niya pag-usasang gadgets kang isang cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, panisurbo ko sila lang, tapos kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Kulol ba ang makakson, delikado kag pwede gid nga makapatay. Lantawan nyo bala ang kanamoon sa mga nagkalamatay dito sa Syria kag sa Turkey, mga kakson lapit niya 5,000 mo. No? Makahalit ini sang puwerte ka lala. Oh, ang balita angot sa binilin ka kahalitan sang duwa ka mabaskog galinog subong. Amon ning ginahambalang gid dito sa Syria kag sa Turkey. Damo na sa mga preparasyon kaginimong ato sa ng gobyerno, partikular na rin sa pungsod sang Pilipinas. Pero ano man, may kulang payahan nga dapat na ipatuman. Ang preparasyon walang nagasentro sa natuwag ng mga earthquake drills nga ni. Kundi pati na sa mga sa pagpatigayon sang pag-usisa, pag-check bla, sa kung ano kapag-on kag kabakod sa mga struktura kag buildings. Labi na diri sa Pilipinas. Monohon ko pa ang kakatabo kung kaisa pareho sa isa ka proyekto nga gastuhan sang pondo sang gobyerno. Ang gintukod nga building mayara gid kung kaisa kakatabo nga kulang-kulang ang kabilya, ang templada sang balas kag semento, kulang-kulang man. Ina bangod ginahungod nga pakulangan na ang gasto para magan its proyekto. Kung buhi pa to si Anay Senador Miriam Defensor Santiago, amag ito siyang tigdas magpaliyag mo basta gani damo proyekto nga ang gasto kwarta sang gobyerno damo man kuno 10%. Ang kakatabo makakson nga imbes nga bagusan nga pundo ibakal sang kompleto nga kadamoon sang materialas di ginahungod nga pa jutayan para nga at least makagulugan it. Di man taran na. Pero mayara gidya. Ilista na sa papel or dokumento nga kuno kompleto gid ang pinamakal. Pero wala gani kung kaisa katunga mo. Ang resulta ti imbes bako ng building. Gamay lang nga uyog kag tayog makaksog hindi litik. Rusdak, rumpag kag wasagid mo. Ambot kung saan o pa ni matadlong ang iningasay isang sistema naton man. Pero diri sa aton sa lokal, paano naton liwat buhion ang pinsar sa publiko sa preparasyon nga dapat timuon. Ang isa sa mga lugar, nga permis peligro, na kung may magluntad nga linog, among eskulahan no, di ba? Eskulahan nga Ang eskulahan kung may klase, pilang bilog na estudyante. Ginato sa mga estudyante na may mga school buildings. Sa balay o opisina, jutay lang mga tao na, hindi ba, sama-sami.
ang sa eskwelahan, labi na sa mga pampubliko ni Macacso, no? Ara niya nagalabot lang nagalabos 20-30 sa isa lang nakakwarto. Oh? So, tuban ka importanteng preparasyon o kung ang kahandaan. Kung ano bala ang dapat nga himuon sa tion sang linog, nagligad lang ang December 2022. Ibalik ko lang bla. Ang ining order nga ginpirmahan ni Education Secretary Vice President Sara Duterte. May ginpirmahan to sa nga DepEd Order number 53. Series of 2022. Nagabando to sa tarantaran nga mga public schools nga dapat magpatigayon sang ang gingamit to nga tinaga Macacson unannounced earthquake pati na ang fire drills. Ano ba lang aton lauman sa mga bulutuan dari sa Negros Occidental, partikular sa Bacolod City, kon preparation ang paghahambalon. Online sa firing line. Ang presidente sa Bacolod Teachers Federation kag nakaagi man ni sa school principal man, no? Si Sir Richard Hilangre. Sir, good evening, si Action Marlon. Good evening, Action Marlon. Kag sa tagpalamati sa Action Radio, mayang gabi sa inyong tanan. Thank you so much, good sir. Ginasunod ko ring update la sa siring porte kabaskog mga lino dito sa Syria kag Turkey, no? Liwat naman din sir nga nabuhi ang palabangkutan nun kung ano bala ka preparado mga banwa kag syudad dari sa Pilipinas. Dala na siyempre aton si dari probinsya kag syudad sa Bacolod kung linog ang hambalan, no? Ang isa sang permi naton masaksihan kon preparation sir among ginatawag nga earthquake drills. Hindi lang sa mga LGUs mo kundi pati na sa mga eskwelahan. May mga earthquake drills nga patigayon. Duduman ko sir, nagligad lang bulan si Defense Secretary Duterte may ginpirmahan to nga order mo. May mando sa tarang-tarang nga mga public schools nga dapat magpatigayon sa earthquake drills. No? Unannounced earthquake drills. Dari sa public school sa Bacolod sir, may ara na man plano nga himuon na subong unang quarter sa 2023. Okay, so sa aton nga DepEd, bisan wala pa si Vice President and Defense Secretary Sara Duterte, may earthquake drill na gid man katabo. And then may DRRM na gid man kita, kag may school DRRM. Meaning amo na nagatamod sang mga drill naton. Kag nagapatigayon man sang drill earthquake na o kon fire drill. Ginapatigayon na siya kag galing kay Action Marlon, may mga batasan kita kung isa nga complacency blano niya tawag. Although nabalaan na naman ang drill, daw pariyo man to sa nakumit na sang natabo to nga tsunami sa Japan kundi sa kita magsala mga 2012 to kundi kita malipat, no? Bisang mga Japanese normal man lang to permi nga sirin. Kaya kaya tuod na po at least na kuha na gidya sa ilang mine, damo ang na-save. So right now I think we will elevate our consciousness sa earthquake kag fire drill nga katabo kay daw guilty man takita sinitanan kay kung gisabla mga taminsar tati daw sa second floor mo lang niya tapos man yun manahog dayon do something like that, no? Diri sa aton ti right now ti may mga dagas kita dira nga mga building sa Mandalagan pero naanad kita iya nga daw isa man lang ni ka floor balay ko or what. Daw may complacency ti if ang inimi kuno sang complacency sang defeat among complacency mo, no? So we hope nga ipangabuhi tan lagi na ini kay we cannot deny right now nga we are living in disaster prone country, no? So we can just imagine lang bisan gamay gani na nga sa una magsiling kamay patay sa typhoon ko yung refer, no? Sa una ti mga 1978 something bata pa kita magsiling nga typhoon pero na nakakusog ti may 3 na mapatay. Right now bisan jutay lang disturbance pupurting ulan
may 20-30 ginadayon makapatay sa aton pungsod. So mag-earthquake drill like what had happened to Turkey and Syria nga 7.8. According sa mga Chinese, mag 7.8 na maglapaw-lapaw na nada, ma-8, tanawon mo ng bukid, o dalaga na nakuno mo. Portila. So, nakita natin sa news sa Al Jazeera kay na, hindi man to tama kataas ang ilang mga building, do mga tag second floor, third floor, do mga residential areas, ano mo kay Puti Kakusog. So, damo pa to do 5,000 kung naglamatay, pero after guro ma-clean nilang debris, magasaka pa ng ilang death tools. So, we hope na ara naging man ang mga subject sa aton nga senior high school ang disaster preparedness, pero i-kwanta ginaguro i-internalize pagid para nga ang kada tuig at ikuha naging man ng sulit-sulit naging man may mga disasters matapos sa aton pungsod kay una volcanic areas kita may mga volcanic eruption and then alagyan kita yan nagabantay sa Asia sang typhoon. Antes makasulod sa China kag Vietnam, maagi na sa atong pungsod. And then ari kita ga ng earthquake kita ng belt no sa kalibutan. So kinahanglan gid nga ang pagprepara ara gid pirmi. Kay kung ka-disgrasya ka preparar, how much mo wala ka preparar action Marlon. Sa mga estudyante, Blasbong, sir, labi nang ginatawag nato ng mga ulihing tubo, ang mga millennials, ay yan ginaseryoso man nila ng earthquake drills nini. Nagasulod ba ni bala sa pinsar nila? Ang mga panugyan, kung ano dapat ngayon mo sa tion sa linog. Anong observation mo, sir? So, sa akon lang na-obserbaran, halimbawa lang sa no single-use plastic lang nga ginag-implement natin sa aton eskwelahan sa Bacolod City National High School. So I was thinking before nga tango-tango lang ni mga estudyante. Kaya siguro kasulod sila pinsar. Until that time, nga may na-istorya kita nga mga estudyanteng iban, seryoso, gali nga na-internalize nila. So we cannot really judge our students right now, millennial, kay sometimes if our age is 40, 50, so it's very easy for us to judge sa mga younger generations nga pawala. Pero may arag yung mga pawala na kung majority pa na so we will keep educating them. So may arag mga ma-internalize nila, so meaning kung bisan makapoy, kung bisan magsulit-sulit, mag-remind, sulit-sulito na natin kay as parents tinobserbahan natin kung isa sila natin mga bata wala ka pala mati daw na-ignore gahambal ka tigauyat sa gadget so without our knowledge sip in mga sa ilang memory no so may ara ka mo ng mga tao mo siling mo daw pawala pero deep inside nag-learn sila so the same with educating them about disaster preparedness so we'll just keep educating them. Although nga it's very easy for us to judge nga ba way gini ko pamati or way gini. So muna panawagan ta sa aton mga teachers nga during earthquake drill. So seryosohon taman kay sa kadamukon block kung gisa sa ginapaobra sa aton mga teachers including man principally. Nag-earthquake drill kung gisa ang coordinator lang nga bira-bira kag iya committee tapos mabaton lang report kay may ginaobrahitan. So, we will be serious about it kay ang disaster, ang earthquake, ang volcanic eruption, nag-aabot nga way mabalaan. Tisan 30 seconds na nga tayo ng bira dako na nga bagay kag madamo ang malitan kung hindi kita preparado. Sang tuig 2017, sir, dunduman ko ni ang CDRRM dari sa Bacolod City. May findings to sang time pasad to disaster cluster to maduduman ko si Jo Marie Vargas. Nagapakita to, sir, nga may ara at least 30% sa mga buildings sa downtown area sa Bacolod delikado nga mag-collapse in the event sa mabaskog nga linog. Ari isyo naman ni sir kung paano kapag on sa istruktura mo. Sa mga school building, sir, may ara man bala inspection nga ginapatigayon sa kung ano kabakod sa building, kag kung bala makabato man sa mabaskog ang linog, sir? So, after ang Yolanda, 2013. So,
ang aton nga mga buildings sa bag-o nga doctrine sa aton nga mga engineers nga patindog sa mga buildings sa DepEd, typhoon resilient kag earthquake resilient. So nakita naton tuod dalagko ang mga kabilya, no? So we hope nga way pagimasang palayo na, no? Way nang aton lang mga senior high school buildings ti amo nang ginatawag ng mga Yolanda resistant na mga buildings. Dito bala nakita to sa Leyte nga mga buildings to pag typhoon nagkalatumba kuan nila gin-estimate nila nga bisan typhoon pa amo ni kakusog. Amo ni kakusog nga earthquake maka-resist na. So God forbids, we hope nga tutuod gid na. Ang contractor nga nag-obra sina through also to the plan. Guay pagin makita sa matudlo nga about it. Hindi ba ito tutuod ng kwan ng gali. No, so we hope nga hindi na matabo sa future. Kabay pa nga mas fair kita dira, pero kinalan ito para sa atong kawalingon kay that's a reality already in our country nga atubangon pagid every day. Nga disasters kidya yung mga Amerikano gani magbaha to tulo-tulo ti pag sila mag hurricane lalain na sila ang mga Pinoy ito yado, so wala lang kinaana di mo. So tigintag man kita sang during Yolanda nga the most resilient people in the world kaya the strongest typhoon visited our country. So pero hindi kita sinaya magsalig nga daw si sino kita nga simple veterano naging man sang bagyo Action Marlon mo. So hindi kita magsalig kay ang kabuhi ti isa lang sa kalibutan kag usaron tagid ang aton kinadman nga matubang ini nga typhoon bisan ang tanan-tanan nga mga disasters nga katabo di sa aton pungsod. Dunduban ko sir, August 2022 nagliga nga tuig ni siya. Ang DepEd mismo siling gani sir nga may shortage ginman sa Bogos nga Pilipinas mo mga 40,000 classrooms. Tikabay pa sir nga ining shortage ni kung matagan nila sang kasulbaran ni ining 40,000 nga shortage ni kabay pa nga mangin earthquake resistant structures in transfer. So kabay pa Action Marlon nakita tagid man nga ilang foundation mga dagko gid mga kabilya kay naka-witness kita sa Andumana National High School. Diri mismo sa Bacolod City National High School mga dagko ang kabilya. So kabay pa nga magkitaga sila nga timabot kay para matitingan ta. Kabay pa nga wala sa matabo nga pagrumpag sa mga building during earthquake Action Marlon. Sige. Sir Richard Hilangre, sir, salamat kayo sir sa information kag sa liwat mayong gabi. Mayong gabi kag thank you very much. Action Firing Line. Ang presidente sang Federation, no, sang Bacolod Testers Federation President nga si Sir Richard Hilangre. Importante nito kay nga nagakalipat amo nang silang gobyerno unay ang lipat sa aton sa nga lawas kag sa mga eskwelahan importante gini nga bisan pa nga sulit-sulit ang earthquake drill. Pero ang makabenepisyo sa ulihi kita man nga publiko, no? Kabay pa nga waay sang lino nga magluntad diri sa aton nasyon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corp. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
Maayong adlaw sa inyo tanan nga mga tagpalamati sa radyo. Ako si Chona Gusiauco, chairman sang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas o kun KBP Bacolod Negros Occidental Chapter. Ako nagapahibalo sa inyo tanan nga ang World Radio Day, tuigan nga ginasaulog sa kada Pebrero 13, agod kilalahon ang kusog sang radyo bilang paagi sang komunikasyon. Ini nga kahiwatan gindeklarar paagi sa United Nations General Assembly sang tuig 2011 kag sugod sadto pangkalibutano na nga ginasaulog. Karon nga tuig 2023, ang tema sang World Radio Day amo ang Radio and Peace o kon radyo kag paghidait. Ang radyo ginkilala sa iya dako nga bahin sa sosyedad kag kaangtanan sa mga tawo from all walks of life kag ang padayon nga pagsaulog sini sa kakinahanglanon sa ika-21 nga siglo. Kagani sa ngalan sa mga member stations sang KBP Bacolod Negros Occidental Chapter kag sang tanan nga mga manugwaragwag sa radyo, kami inyo updan sa pagselebrar sang World Radio Day kag kabay nga inyo padayunon nga talupangdon kag pamatian ang radyo. Madamo nga salamat. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684.
budgets tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginharay ko sa katulod gid ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magutong malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo gid salamat sa inyo nga duha ma'am muna kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration.
5S para malikawan ng dengue. Barangay sa Firing line. Sa mga mahilig kag pero may kainom sa ang kape, pangitaang kape. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglaw. Ang Bacolod City Water District o kon Basiwa, mga kakson. Damo daw sang supplier sang tubig. Action firing line. Rason nga why na sang gana pa nga maghalak ka entra sa plano sang gobyerno provincial nga work water project BWP. Action firing line. Ang tuyo sir para nga masuplayan sang tinlo kag bolo bastante ko nga tubig ang mga nagrense. Tekay na siya Provincial Administrator Antonio Diaz medyo na dismayas Basiwa kay sadto sa ginpatagayon nga water summit ara man nagtambo ang taga Basiwa nagpasalig pagani sila to Hambal de Diaz sa suporta sa ring BWP ni. Pero kibot na lamang ang taran nga nagliwas. Ha? Nakibot na lamang nga nagliwas ang panindugan. Kagaway sila gyapon nagsumater sang LOI. Kaya natuwag ining letter of intent. Ang LOI, isa ini kuntani sa mga usaran mo sa patigayonon nga feasibility study. Action firing line. Resulta, ang preparasyon sa probinsya magatutok na lamang diri sa Talisay kag sa Silay. Kaya ang una kong tani nga nasaad sa plano nga Talisay, Silay kag diri sa Bacolod. No? Grabe ni nga development bagod kun matabo. Ang pwede lamang diri nga masuplayan sang tubig ti among Silay kag Talisay kag hindi ang Bacolod bagod ang report nga sang ang report na makakson nga daw na under sang interest ang Basiwa nga magsuporta mag-intra sa rin proyekto ni. Action firing line. Ang ginakabalak under bagod base kung magatras ang mga investors bla kay nga ang Bacolod amo ning isa sa mga ginbasihan sang mga potential investors mo sang sari nga proyekto ni. Now, amo ni ang isa sang mas makaingganyo sa mga potential investors ring bulk water nga proyekto ni. No, kay paagi ini kabay sa PPP, sa private partnership ining proyekto niyo. Makaganyat sa investors ang Bacolod kay nga ang Bacolod biggest market, may pinakarako nga market. Pero kung tuod yun man nga waay na nagakooper ng Basiwa di sa saning plano ni, kag hindi na malakip ang Bacolod. Ang ginakangaw, ang tariba si kon madulaan ganadi, ang pila ka mga investor mga kakson. Mayara na kuntani mo, nagligad to ni Bla, Aboitiz Infra Capital, naggadto na ganito sa kay Governor Lacson sa Kapitolyo upod si Mayor Albi Benitez sa Bacolod. Parang ipresentar nila to ang 2.8 billion pesos nga bulk water project. Ang pabangkot sa taga Basiwa, what happened? Na okay naman to para sa inyo ang bulk water project nga ginaduso sang probinsya. Subong porte gadaan ang kulumuron sa mga ludnon sa kinasiling nga pigaw nga serbisyo. Basi kon madugangan pag hindi ba lang kaugot bla sang makuludnon sa inyo bla. Ang paggadis baya nga pagpalayag ni Ator de Diaz Aryo, medyo nagpanaluya mga sa Ator de Diaz kabanti initani nga plano ni laban-laban nga manayon na nimo. Kaysa construction plan, may kalawigon na nga duwag tuig, di niya basta-basta nga sa isang proyekto ng bulk water project nga ni. Kag ang Talisay kag Silay, panugod tani ni. Kag kung mapisahan dari Talisay, Silay, plus kung tani Bacolod. Dakong posibilidad nga ma-expand ni, mapasangkad pag hindi sa iban man nga mga banwa kag syudad para nga masuplayan mo sila sa tubig. Action firing line. Waterborne diseases kadaan sa aton di ka nagkabalakan labi ng cholera. Kag ang supply sa tubig naton
Dere sa Negros Occidental, hindi na man mayo eh. Di na man mayo ang tubig na nga ginakuha ta sa mga wells, no, sa ayban gani bubon pa gani. Tiya man ang isa sa ginatunaan ho sang pila ka mga nagluntad dapo nga waterborne diseases sa pila ka magkakson naton. Tiambot kung ano malabutan sa niman, kung magkabalo ni ang taga Aboitiz Infracapital nga way gyapon din magsumiter sang LOI ang basiwa. Kasi kung pang-alang-alang sila ni. Action Firing Line. Ari si Provincial Administrator Atty. Diaz. Angon sila. During the meeting, that was what they told the governor and Mayor Albi. We are waiting for it. I think it's coming the end of February. That was the timeline that they gave us. Regardless kung matabo man na or hindi, ang unsolicited proposal, ang province niya, sige na subong ang aton prepare sa technical, legal, environmental, social nga mga aspect, financial sa aton nga bulk water project for the province of Negros Occidental. Wala gid nakuha ang basiwa sa aton hasta subong. Nag-request ko kay Gov, kag ano man ko kay Mayor Albi kung anong ilang opinion on this matter. Will we redirect the water supply to other LGUs nga naghatag na letter of intent with specific quantity. Manda kahulat forever kay Basiwa, kay daw ginabitin kami ni Basiwa. Ang Basiwa until now why quantity nga state nga gusto nila kwaon sa aton ng project. Pero tani kinahanglan tanan sa aton feasibility study. So kung maupod tani ang Bacolod nga water district, tani nag-coopera na sila kaya nagambal makuha biskal pila lang. Why gid cooperation? We are in a way disappointed kay do di man namong istoryahanay sa una. Kaya ang istoryahanay is makuha gid sila at least mga 40 MLD during the water summit that they attended. Nag-attend man na sila, pamati man sila kung anong ginaobra sa probinsya. Nulabasa din, naglain na yung ilang istorya, hindi na sila magpagwa sang LOI, kay oversubscribe base sila, kay damo na sila kung ano sang kuhaan, sang supply. Yung ball ko, mag-agree ka mo sila. They're playing hardball and we will not wait for Basiwa. We will focus on Silay, Talisay first and then the other LGUs will follow. So whether or not Bacolod is on this project, we will continue because this is the promise of Governor Bong Lacson to Negros to come up with the first ever bulk water project nga government nga PPP project, no? And that we want to make sure that ang aton surface water amo na mangin main source ang aton potable drinking water para sa aton nga mga water districts. The reason being kay kabalumantang ang mga wells nagamat-amat na wala na tubig ang aton mga well kung may ara man kisa ginasuddan man sang salt water. We have to do something now and not wait until the crisis arrive. So amo na yang iya sa probinsya nga programa proactive before the crisis comes. According to USAID studies, ang Basiwa, ang Bacolod is in water crisis already for more than 20 years na because of the number of households nga hindi nila matigaan tubig. And a lot of people are resorting to deep wells, shallow wells, mga jetmatic pump, which is the source sometimes of contaminated water that results to mga gastrointestinal nga mga masakit, cholera. I think we have to get our acts together. And kung pabudlay ang ila ubra, we will ignore them and we will continue with the rest of the LGUs who will support this project for the good of the Negrense people. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Maayong adlaw sa inyo tanan nga mga tagpalamati sa radyo. Ako si Chona Gushauco, chairman sang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas o kun KBP Bacolod Negros Occidental Chapter. Ako nagapahibalo sa inyo tanan nga ang World Radio Day, tuigan nga ginasaulog sa kada Pebrero 13, agod kilalahon ang kusog sang radyo bilang paagi sang komunikasyon. Ini nga kahiwatan gindeklarar paagi sa United Nations General Assembly sang tuig 2011 kag sugod sadto pangkalibutano na nga ginasaulog. Karon nga tuig 2023, ang tema sang World Radio Day amo ang Radio and Peace o kon radyo kag paghidait. Ang radyo ginkilala sa iya dako nga bahin sa sosyedad kag kaangtanan sa mga tawo from all walks of life kag ang padayon nga pagsaulog sini sa kakinahanglanon sa ika-21 nga siglo. Kagani sa ngalan sa mga member stations sang KBP Bacolod Negros Occidental Chapter,
kag sang tanan nga mga manugwaragwag sa radyo. Kami inyo updan sa pagselebrar sang World Radio Day kag kabay nga inyo padayunon nga talupangdon kag pamatian ang radyo. Madamo nga salamat. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibo na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung... Ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang STL third draw sa buong adlaw Martes, Pebrero 7, tuig 2023. Ang resulta 34-7. Salawat 34-7. Action Firing Line. Ini nga bahin dala sa aton sang Evergreen Herbal Capsule Cleansing, Nourishing, Balancing. Evergreen Herbal Capsule ang Farming Line, Martes nga pagpangalagad magatakop naman temporaryo sa ngalan sa gihapon sang aton nga mga aksyon na unit reporters. There is a News Center Action Eden Abuso sa Technical Control. Action Elmar Madera with Action Christian James. Action JM Baikin. Ako naman Action Marlon Hinubaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio!